Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni Gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. October 21, 2024, Subong Adlaw, Lunes. Mga salakyan nag-uutali sa sumag pakadto sa Bago City, bangod sa baha. Ambulansya nga may karga nga pasyente, nag-uot. Demolisyon sang Taytay sa Barangay Pahanukoy gin-recommend sang Task Force Baha. Obos ang Silay City, ginisuan sang notice of violation ng Silay City New Government Center Project. May mga probinsya nga ginpaydalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangod sa bagyo nga Christine. Kag sa Good Vibes, 22 anyos nga Accounting Information System graduates ang CSAB, ginkoronahan bilang Miss Bacolod Mascara 2024. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may mga probinsya na naging paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangod sang bagyo nga Christine. Ang bagyo nga Christine sa 5 p.m. mangyara na sa 760 kilometers ang Eastern Visayas. May kabaskogon ini nga 55 kilometers per hour kag pagpangmadlos nga 70 kilometers per hour. Kay inasang aga sa nakasulod ini sa Philippine Area of Responsibility. Direkta nga nagakaapektuhan sa bagyo ang eastern section sa Southern Luzon kag Visayas. Pero ang extension siniyoko ng trough ang nagatabon sa halos bilog na nga Pilipinas. Si Christine ginapaabot nga mga baskog pagid samtang yara pa sa baybayon. May pila ka mga probinsya sa Luzon kag Visayas na napaydalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Kidalantaw nga may mga areas nga posible nga mapaydalom pagid sa Signal number 4. Biyernes sa gabi ginalantaw nga magalandfall ini sa Northern Luzon. Sa number 9, construction sang diversion channel para sa baha ang ginalantang ang makapaganhagan sa problema sa pagbaha sa downtown area sa Bacolod ngayara na karon sa 55% nga nahuman. Gitsuguro na sang DPWH Regional Office ang pagkutkot para maangot ang Mambulo Creek sa diversion channel nga mo ginapabot makahatag solusyon sa problema sa baha sa reclamation area kag ilabi na sa downtown area. May 147 million ang pondo nga gintalana para sa proyekto nga karon yara na sa 55% nga construction. Gisiling ni DPWH District Engineer Abraham Villarreal, matapos ang outfall ng channel sa Bredco area, diri man itukod ang hauna nga floodgate project para mas mapahagan-hagan ang problema sa baha. Nagligad nga tuig sa gitsugura ng proyekto nga ginapabot matapos sa baraso naman nga tuig. Sa number 8, ginapaabot sa buwas ang deliberation para sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa dugang nga sweldo sa Region 6. Sunod sa kay Director Sixto Rodriguez Jr. sa Department of Labor and Employment 6, ang kantidad sang wage increase ang pagapat oron pabuwas pero hindi pa mangin malayo sa ginaprubahan man nga RTWPB Region 7. Damlag pa. 33 pesos tubtub 43 pesos ang wage increase kada adlaw nga ginaprubahan sa Region 7. Yara karon sa 480 pesos ang minimum wage sa Region 6. Samtang magapatigayon months ang hearing para sa saka sa sweldo sa mga kasambahay sa rehiyon. Sunod sa kay Rodriguez ang Region 6 ang ikaduha sa rehiyon nga may pinakamanubo nga kasambahay wage, 5,000 pesos. Wala sang petisyon sa Region 6 para saka sa kasambahay wage, gani ang desisyon sa board sa pagpatuman sang hearing para sa saka moto proprio na. Tomorrow will be our deliberations and after that we will be having our own decisions. So what is the most likely amount, sir? 30 to 33, 30 to 35? I cannot say with reasonable certainty on how much would be issued by the board, but we will issue a higher. Will it be higher than 33? It depends on this is a consensus, collective decision of the board. Kasi we are being mandated to act immediately, so we might as well decide it tomorrow. But the effective date would not be before November 16. It might be after that, or the day itself. Sa number 7, 3.3 million pesos nga balor sa suspected shabu na kuha sa isa ka babae sa isa ka buy-bust operation sa Bacolod City.
Nagabalor sang 3.3 million pesos ang ginasuspetsuhan sa bunga nakuha sa isa ka babae sa drug buy-bust operation nga gitpatigayon sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Tangkong, Barangay 7 sa Bacolod City, Sabado sang kaagahon. Ang nadakpan gikilala kay Danalyn Lopez, 33 anyos ka, ginakabig nga high-value individual sa PNP. Nakuha kay Lopez ang 18 ka heat-sealed transparent plastic sachet nga may unod sang suspected shabu nga nagabugat sang 475 grams nga may standard drug price nga 3,320,000 pesos kag iban pagid nga mga drug paraphernalia. Si Lopez magapakatubang sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang ilegal nga droga. Sa number 6, partial road closure igapatuman na sang bitaw sa Lacson Street subong nga gabi. Sumugod karon las 11 sang gabi magasugod na ang pag-install sa mga stage kag mga kiosko para sa music festival sa Lacson Tourism Strip. Gani nagapangabay ang Bacolod Traffic Authority Office sa mga motorista sa paghangop antes pa man ang ipatuman nga road closure. Halin October 25 to 27, giklaro ni bitaw Deputy Jose Antonio Rubelio magapabilin nga passable kung pwede maagyan ang dalan Lacson tubtub sa Huwebes nga adlaw. Pero sumugod sa Biyernes tubtub Domingo, mag-reroute ang mga nag-aalagi nga salakyan halin sa sur sa Aguinaldo Street. Sa Gatuslaw Street naman, mag-aagi ang mga salakyan nga pakadto sa norte nga bahin sa syudad, samtang sirado ang Lacson Street halin sa corner sa South Capitol Road kag Lacson Street tubtub sa corner sa BS Aquino Drive kag Lacson Street. Sa number 5, Office of the Building Officials ng Silay City nag-issue sang notice of violation sa ginakonstruct nga new government center sang Silay City. Ginsiling ni Engineer Elmer Kent Torres, ang city building official, nga sang Biyernes, October 18, ginservice ang ilang building inspector ang notice of violation sa contractor sa new government center bangod nga wala ini sang building permit. Ginatagan sila sang 3 ka adlaw para tigayon makasubmit sa mga dokumento kaangay sang building plan nga nagalakip sa mga estimates kag building specifications, forms sang building permit nga may nagakaigo nga lagda kag notarized. Kung napaslawan sila sa pag-comply sini, may mga nagakaigo nga multa sunod sa kay Torres kag liwat sila nga papanaugan sang notice. Kung may kapaslawan pagid, i-refer na ini sa legal office. Sunod sa kay Torres, ginbato ng ilang notice nga ginserve pero wala ginagdaan sang nagbaton sini. Agosto sini nga tuig nagsugod ang construction sang new government center sa Silay City. Sunod sa kay Mayor Judith Gallego, lipod pa ini sa iya ihibalo as of press time kag iya ini nga ipa-check. Wala pa sang accepted sa building permit, even ang mga government projects. Hindi na sila exempted, dapat magbuhangin sila sa necessary na mga permits man sa opisina. Para din na nakabuta nga within 3 days, representative nila or owner sa makato sa opisina para mag-submit sa iya nga mga documents. So, I think Friday na gin-serve mo. So, maulat kita sang 3 days. Tanaon ta, kung makasubmit sila, okay naman lang na tayo kaya i-process na ang ilang permit. Sa number 4 naman, istoryahanay sa mga pasahero parte sa Watusi. Sa sulod mismo sa eroplano sa Bacolod Silay Airport, nagresulta sa pagka-delay sa flight. Na-delay isang 2 ka oras ang las 11 sang aga nga flight sa Cebu Pacific sang Sabado bangod sa ginaistoryahan sa 2 ka mga pasahero nga may dala sila nga Watusi sa pangyara sa eroplano. Sunod sa kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesman Eric Apolonio, samtang boarding ang 2 ka mga pasahero, nabatian sang cabin crew ang ilang ginaistoryahan nga pagpamangkot kung naubos niya tanan nga Watusi. Ginhibalos ang crew o kung ginpahibalos ang crew ang piloto sa eroplano parte sa Watusi nga ginakabig isa ka klase sang firecracker. Ginpangabay sang airline company ang tanan nga pasahero nga magpanaog sa eroplano samtang ginpalibutan ini sang K9 unit kag security personnel para mausisa ang palibot. Apang base sa pagpangusisa sa 2 ka mga pasahero, ang ilang ginatumod nga Watusi amo ang gay lingo para sa condom. Bisan nag-book sa masunod nga flight ang 2, ginhold sila sa kustodiya sa Police Aviation Security Group pag-abot sa Manila. Dugang pa ni Apolonio, prioridad ang safety sa mga pasahero kag ginapahanumdum ang publiko nga ang mga bomb jokes ang ginakabing nga seryoso kag ini ang nagakaigo nga penalidad.
Sa number 3, dala sang mabunok nga pag-ulan may pagbaha paging nga ginreport sa Guasang Bacolod City. Sa report sa Provincial Disaster Management Program Division, may pagbaha sa pila ka bahin sang Bago City, Sagay City, kag Cadiz City. Sa pusang the City Bridge, kay nasang aga may pagbaha sa bahin sang highway sakop sa Barangay Tabunan sa Bago City. Ginabisuhan ang pila ka mga salakyan nga mag-agi sa alternative route. Pero as of press time, sunod siya kay Dr. Medigen Ortizo, ang pamuno ng DRMO sa Bago, tigayon nga maagyan ang tanan nga dalan sa syudad. Miyara man sang in-evacuate nga pumuluyo sa barangay Talos kag Dulaw, pero as of press time, ginapatigayon pa ang validation paagi sa Rapid Damage Assessment Needs Analysis. Sa Cadiz City naman, sa video nga kuha ni Baby Joy Esconia Kasumpang sa sakop sang barangay Burgos, may mga balay nga ginbaha sa Villa Sagrado. As of press time, sunod sa kay Kasumpang, amat-amat na nga nag-subside ang tubig baha. Tubtub sa October 26, ginapabot ang pagtupa sa ulan sa probinsya. Sunod sa kay Irene Bel Plotenia, ang pamuno ng PDRRM. Ginabisuhan ng publiko, labi na mga nagapuyo sa nanubuan nga bahin nga mag-ulo-aligmat. May pila naman kay LGU sa Negros Occidental nga nag-suspend sa klase. Bangod sa mabunok nga ulan, ini ang nagalakip sang Escalante, Victorias, Cadiz, Silay kag Ibi Magalona sa tanan nga level kag Bacolod City nga tubtub naman sa senior high school. Sa number 2, demolition sang illegal structure sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City, ginrecommend sang Task Force Baha sa Bacolod City para mapahagan-hagan ang pagbaha. Sa nagligad pang tuig sang naghinyo si Councilor Thady Saison nga mausisa ang gina-construct nga overflow nga nagasablag sa Kabiguan Creek. Kamo ang ginatudlo rason sa pagbaha sa pila ka mga purok sa Barangay Sumag kag Pahanukoy. Sa aerial survey nga ginpatigayon sang Task Force Baha nga ginalakipan sa City Engineers Office, DPWH kag City Legal Office, nakitaan nga hindi gilayon makagwa ang tubig pakadto sa baybay bangod sa mahinay nga overflow tuga sa natukod nga overflow. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga wala sang permit ang construction sang overflow nga yara sa isa ka pribado nga propiedad. Gani ginrecommend na nila sadto ang pag-demolish ang ginakabig illegal structure. Padayon na ang negosasyon sa Bacolod LGU sa property owner sa tuyo nga matagaan atensyon ang pagpatuman sa tikang para masolusyonan ang pagbaha. Samtang ipahayag ni DPWH District Engineer Abraham Villarreal nga may plano na para sa construction sang separado nga drainage project sa Bangga Tumaro kag Bangga Aning agud masulbar ang pagbaha sa among mga barangay. And we agree that it may be a side waiver from the property owner is a good start to para matanggal natin itong structure na to, which is constricting the flow of water along Kabiguan Creek. So, which is why tumataas ang tubig doon because of this. So, Prudential agreed and he said he will work this from the property owner. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginbaha ang porsyon sang highway sa Barangay Sumag sa Bacolod City kainasang aga. Pilahay sa mga salakyan halin sa Sumag, pakadto sa Barangay Talok sa Bago City. May ambulansya pa nga na-stranded nga may karga nga pasahero nga bata nga nalumo sa balde nga napatsan sang makina bangod sang baha. Yaring report. Daw nang inbaybay ang iniga porsyon sa Barangay Road sa Barangay Sumag sa Bacolod, malapit sa crossing sang Bagong Dalan o kung sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway kainasang aga. Nagabalod kada may maglabay nga salakyan. May mga nagasakay sa motorsiklo nga nagpangisog magpadalagan sa baha, kagang iban, nagatulod na lang sang motor. Ang ininga tricycle, makapila ka beses nga gintingwaan paandaron pero hindi na mag-start. Patay kahit? May mga nagadala sang auto nga wala na magpangisog makatabok sa kadalom sang tubig. Pero ang mga salakyan sa likod nila naguot sa traffic. May mga residente nga nagabulig tulod sa mga auto para lang mapalabay ang mga nagapila nga salakyan. Suno sa mga pumuluyo, kainapas ang kaagahon, nag-amat-amat dalom ang tubig. Tinuig na ininila nga problema. Kada gani magbunok ang ulan, nagabaha dason sa dalan, gani mabudlay ang pagtabok sa motorista. Ini nga lugar, basta mag-ulan-ulan, automatic ka bahagid. O bakit hindi yan? Sa mga buwan ng ulan yan? Basta magbubo lang. O bubuong ulan. Hindi ka ginaman oras sa lisaka tubig. Mga
Amo na nagoting sa lakyan? Di pa tulod lang. May mga empleyado nga naghingagaw pa opisina pero isa ka oras nga naipit sa traffic. Nagtiner makadali sa Center Island para hindi mabasa sang baha. Ha? Mga oras? Alas 7 pa lang, ari nakamoto kapila. Di ano na oras subong? Mga may isa na ka oras. Ari, sakay ka mo siguro. Halin sa barangay Sumag proper sa Bacolod, mahingagaw kung tani ang ini nga ambulansya pa South Bacolod General Hospital and Medical Center sa barangay Pahanukoy para dalo ng 7 ka bulan nga lapsag nga nalumos sa balde. O galing, samtang nagadalagan sa ginabaha nga porsyon sang highway, napatsan sang makina ang ambulansya gani ginsaylo na lang ang wala na animo nga lapsag sa salakyan para mahingagaw pa ospital. Ang ambulansya gintulod pahigad. Na gano'n na sugata lang sa saman sa may barangay, sir. Taga Sumag. Gano'n tapos bata? Nadagdag ko na mo yung talipag, nadagdag ko na sa balde. Tayo ang bataan ponsyos. Hindi na panisar ang pila nyo di. Hindi na patanin, sir. Ay galing di. Mga tiga-ulo man, di mga alagyan nila. Pag sinataray naman nga, pako nga balod nila. May suyok sa makina. Tayo mo na napatay. Sa report sa Police Station 9, dead on arrival sa ospital ang lapsag nga aksidente na hulog sa balde nga may tubig sa higad sang Katrinila. Nabugtawan na lang sang ginikanan nga ara na sa sulod sang balde ang bata. Ang Bureau of Fire Protection sang Sumag may gin-rescue nga mga pamilya sa barangay Pahanukoy bangod sang baha. May mga pamilya nga gindala sa evacuation center. Pati ang iban nga mga ambulansya nga nagbuot sa dalan, nag-counterflow na lang para mahingagaw dala sa ospital ang ilakarga nga mga pasahero. Sa pusang The City Bridge ng Bago City, halin sa Sumag, naglapot sa barangay Talok sa Bago City ang pilahay sang salakyan. May porsyon sang highway sa barangay Tabunan sa Bago nga ginbaha gani ginabisuhan ang mga motorista nga mangita sang alternatibo nga alagyan. Sa crossing sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway kag barangay Kabug, naguot man ang mga salakyan kay ang iban nga mga motorista diri na nangalihid. Ang Sumag, ang entrance pa Bacolod sa mga halin sa sur, kaguluwaan naman pa sur sa mga nagahalin sa Bacolod. Kag bangod Lunes nga adlaw, kadamo sa nagabiyahe, gani libo-libo man nga mga motorista ang naguot sa dalan. Kag sa aton pang pag-good vibes, isa ka 22 anyos ka graduate sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, gikoronahan bilang Miss Bacolod Mascara 2024. Serye sa mga concert sa weekend sa Bacolod City Government Center, gindugok sang tawo. May report si Nico Delfin. If I were the mayor of Bacolod City, I would prioritize 4 things: innovation, inclusivity, sustainability, and culture. Innovation means I will be taking some risks and opportunities to embrace new technology, to make Bacolod City a pioneer when it comes to new technology, artificial intelligences, and the like. When we talk about inclusivity, I will make sure that no Bacolodnon is left behind. Ining nangin sabat ni Princess Elia Unmilia sa pamangkot ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kung ano ang iya pagahimuon kung matagaan siya sang kahigayunan nga mga alkalde sang syudad. Matapos mapabilib ang mga judges, si Princess ang nangibabaw sa 15 ka mga kandidata kaging koronahan bilang Miss Bacolod Mascara 2024. Siya man ang nagbaton sa award sa Best in Swimwear, kag Evening Gown Competition, kag iban pa nga mga corporate awards. Nag-shake ko after sang last the question, final question on the top 3 because that is where my nerves kicked in. I know I have very tough competitors, but I'm really happy that the stars are written for me. Istorya ni Princess ang iya 5 ka mga lolo kag lola, ilabi na ang nagtaliwan nga si Lola Elia, nga among nagsapupo sa iya ang naghatag inspirasyon para mangin Mascara Queen. This was a dream of my grandmother and I really wanted to make her proud even though she already passed away, and I think I would like to carry not only myself but also her story with me. That's why every segment there will always be a mention of how my grandmother raised me. Ang hospitality management student nga si Akisha Nicole Norin ang naging first runner-up nga napili man Best in Festival Award. Samtang ang PWD advocate nga si Cindy Valencia ang naging second runner-up sang kompetisyon. Siyang napili bilang Best in Talent. Miss Congeniality naman si Jodel Lianda kag Miss Photogenic si Sofia Zaragoza nga napili Darling of Social Media.
Ang Coronation Night ang gintambungan sa mga local officials kag mga tiglawas sang nagkalain-lain nga sektor. Every time you go out after tonight, you represent Bacolod. You represent its beauty, its culture, and as they have said, a platform to showcase your advocacy. So this would be a platform for you to be able to showcase what Bacolod has. Sa piyak nga bahin, nag-alalawas naman ang linibo nga mga tumalanaw nga nagtambong sa Sari-Sari Store Mass Caravan and Concerts ang Pure Gold sa Bacolod City Government Center sang Biyernes ang gabi. Kapin sa 150,000 nga mga tumalanaw ang nagdugok sa BCGC para makita ang mga rap artist nga Sunday Skastakli kag Floji kag ang performance sang kilala nga P-pop group nga SB19. Sang Domingo, wala man nalintang ang mga fans ni Moira na nagdugok sa piyak sang mabunok nga ulan sa Bingo Plus Day sa BCGC. Wala makaperform ang singer pero personal niya naging kadtuan ng mga fans para magpasalamat kag magpa-selfie. Kaupod ni Moira ang aktor nga si Piolo Pascual, TJ Monterde kag misis nga si Casey Tandingan kag ang banda nga Franco. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Again, tubtub sa buwas, wala sa gihapon sang klase sa Bacolod City no sa elementary kag high school. Depende na sa kada college naman kung depende na sa kada university kung maga-declare man sila kung may klase sa college o kung wala. Shout out anay sa kay Christine, watching from Barangay Mansilingan, si Ray Tuhaw Tinyosan mayong hapon DJ Cast Negros, si Melissa Denlos mayong hapon Digicast Negros, pa-shoutout po sa family ko from Escalante City, Negros Occidental. God bless you all. Si Dondon, pa-shoutout watching from Kingdom of Saudi Arabia. Si Lovely KitKat Kitkit, Baw ang Ginoo, Watusi Marites ang Cabin Cruz. Si Romy Gisem, mayong hapon Digicast Negros. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros. Kag si Angelo Javier Dulman, good evening Digicast Negros. Kasi James Mulihar, mayong hapon Negros. Kagamoy atong top 10 stories of the day. Ako si Romeo Subaldo, tubtub sa buwas, mayong hapon.